portion. Di kalidad kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Aksyon Reports. Second portion, patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes sa 13 na bulan sa Disyembre tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga aga. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpirma na sang mando ehekutibo numero 156. Ano ini? Ang tanan nga kooperatiba sang kuryente nga daw hindi makaisrot damo reklamo ibalik kuno ang pagdumala sa opisina sang presidente. Party list nga nurses nga ginbasura sang Comelec nagfile motion nagreklamo. Ano ang natabo nga ang ginbasura ang ila application? Ini masubo nga balita ni. 7 ka hospital kag posible madamo pang pribadong hospital hindi na mag-renew sang ila accreditation sa PhilHealth. Anong natabo? Hindi man maayo nga balita kung tani sige-sige na ang pagnubo sa presyo umibual naman ang presyo sang gatong. Ini nga mga balita kang isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Si Presidente Duterte nagpirma. Ano ini ang executive number 156? Ini siya nagapahibalo nga ang tanan nga kooperatiba sang pungsod, ini balang nagaserbisyo sa kuryente kon ang inyo operation hindi amo kag kon madamo sang reklamo kag hindi kamo makhatag mayo nga serbisyo sa konsumidor, i-take over ini sang opisina sang presidente sa dalom sang Akta Republican numero 10531 nga isa ka kooperatiba kon hindi maayong serbisyo sa iluhon ang pagdumala sa opisina sang presidente. Amo na nga ginbanduan ang National Electrification Administration mag-submit kamo sa sulod sang 30 kaadlaw i-report sa opisina sang presidente ang status sa mga electric kooperatiba nga hindi mayong serbisyo. Kag kon ma-report na tunan sa Malacañang ibalik sa ila temporaryo ang pagdumala. Amo na ni ang tsansa ninyo gagaugtas kamo sa kooperatiba, tawag kamo rikta sa Malacañang nga mo ning problema, hindi maintindihan ng panukot, hindi maintindihan ng serbisyo, damo-damo reklamo para nga ina nga kooperatiba sa iluhon sa opisina sang presidente. Kung hindi na magwanta kag hindi naging mayo ang serbisyo sang isa ka kooperatiba sang kuryente. Mayo na kay ang maripaso sang kooperatiba kag ang magadumala temporaryo amo ang opisina sang presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan.
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Philippine Standard Time, lasay 52. Kadumdum ka mo, ginatos ka mga party list ang binasura sang Comelec. Ang ila application, isa sang tagreklamo, amo ini ang party list nga ginarepresentahan sang mga nurse naton. Nag-file sila, kaisa sila mong sa na-appeal na ginbasura, nag-apply sila motion nga pamangkot sa Comelec First Division, nga i-consider ang ila desisyon sa grupo sang nurses. Dapat siling nila may tingog ang nurses sa Kongreso. Ako yaupod ako dire. Ang iban nga mga party list na wala gina. Wala gani ga-representar sa pila ka sektor. Ang iban gani pinapungkol na kaginduso lang sa ilang mga amo nga kandidato. Di, ginaknalid sang Comelec, iniyaw klaro nga ang nurses siya, damo niya grupo, linibo-libo ini, ang nurses kag di kung mag-apply sila dapat tagaan ini sang pagtamod sang Comelec kay maging representar sila mo nga sektor ang nurses. Hindi gani ang iban kasilingan niya kakasalan ng mga party list na wala mo na pulos. Ang punto naton dapat idiron sang Comelec kung sino ang matuod nga naga-representar sa pila ka sektor. Hindi kay pinagusto lang kita ang tanan nga ngalan sa party list ara na ang iba niya ginduso lang kagin suportaran sang amon lang nga politiko ya party list na nga wala magani hinimuan kalain nga wala man sila sang representar nga sektor pagkatapos ang sektor sa nurses ya binasura man sang Comelec. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga minaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 7. Ari ho, hindi mayong balita gini. 7 ka ospital sa Iloilo, hindi na mag-renew sang ila sining sa PhilHealth. Ay, nuniman daw ka, subo ang balita niya ho. Hindi na sila mag-renew, sugod Enero 1. Bangod, wala mabayran. Kadako-dako sa balayran sang PhilHealth sa mga pribado nga ospital. Ti sa Iloilo, 7 gid. Ining Iloilo Directors Hospital, Iloilo Mission Hospital, Medicos Medical Center, Metro Iloilo Hospital, Medical Center Incorporated, St. Paul's Hospital sa Iloilo, Medical City Iloilo, Quamline Hospital Iloilo, kag siling pagid sang Private Hospital Association of the Philippines, pagid sila presidente nga si Jose Rene de Grano. Damo pang mga hospital ang bahimo hindi na magbaton sang PhilHealth. So, sino ang mag-aanto sini? Sinong masalo sini? Sang sala, sang PhilHealth? Ang pumuluyo Amak mo kadako sang gindidak na. Kung ma-hospital ikaw, aring malain. Siling sa mga hospital, ini sila magapadayon sa pagserbisyo sa mga miyembro sining PhilHealth nga ni. Ang malain nga balita, pero hindi nila pag-ididak ang PhilHealth nga benepisyo. Magbayad ka nabi kung ikidadidak ng PhilHealth, hindi na sila magdidak. Ambot silingon kung pila balayran mo, amog na ang bayran mo. Bagin paantos magitas ang PhilHealth to. Ang balatian, unay sa lawas. Gasalig kita nga kung ma-hospital kita, luwas kung may edad ka na, senior citizen ka, may ara deduction, kag PhilHealth. Di kung hindi na magbaton PhilHealth ang mga hospital kag pribado, diin kita matangla karon sa pagkadako sa balaran. Bisan iban, wala na. Kaya ang PhilHealth hindi na mag-renew sa ila application sa PhilHealth. Hagad man isang tinikil ang PhilHealth kay may kwarta. Kadugan nining isulan nyo gimbayran, ara karon. Kaya hindi na sila magbaton pa application sang PhilHealth. Di may mga hospital da, didakan nyo, automatic. Ay, kabudlay ho. Kadako sang kwarta sang gobyerno, ginapilak nyo lang gani sa iskandalo, bilyon. Ginapilak nyo lang sa mga face shield na ito nga, gintagaan nyo itong pila, parmato nga, bilyones ang kinuot sa kaban sa gobyerno. Ang PhilHealth nga importante, hindi ka mukbayad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 7:03. Mabalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodil sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisan mo fire pa to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dito at that time, no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo bisag nagdamo dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as That time La City Otsona standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,